Kag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. Bulig pinansyal kag iban pagig mga benepisyo ang igapalapot sang Owwa sa pamilya sang returning overseas Filipino nga nasapwan nga patay sa iyang kwarto kung sa diin siya naka-quarantine sa Makati City. Sunod sa Owwa, ilaman pagkatun-an agud nga marikawan ang kasubong nga insidente nga ilang ginakabig isolated incident. May report si Nico Delfin. Nagabot na sa Bacolod ang bangkay sang 40 anyos nga si Sheila May Hiliares, ang returning overseas Filipino worker gikan sa Lebanon nga napatay samtang nagapaydalom sa hotel quarantine sa Eurotel Hotel sa Makati City. Oktubre 13 sang siyang masapwan sa iya pakaisa, pero natukiban nga Oktubre 11 pa lang nagtaliwa na siya bangod sang hemorrhagic stroke. Ang pamilya ni Sheila May ang nagapati nga napabayan siya, gani silang maga-file sang reklamo kontra sa Overseas Workers Welfare Administration kag sa mismo tagdumalahan sang hotel. Kung na-monitor lang na nila ang magulang ko, kung nabala lang nila ang background sa magulang ko, titani, wala na sa wala na siya na swab, pero vaccine na siya pagaling dito. Fully vaccine? Fully vaccine na siya. Oo, butang tanatake siya, pero ang consider bilang ang negligence bila sa hotel, kag staff kag ang Owwa. Ginsiling ni Owwa Regional Director Riza Moldes nga makabig nga isolated incident ang natabo, pero handa sila nga atubangon ang reklamo sang pamilya. Ila naman ginatun-an ang mga tikang agud mapaiway ang kasubong nga insidente. We have to also consider that considering that our OFWs are observing strict isolation, probably of course tun-an man sa aton nga counterpart, no, kung may ara gid man mga possible na changes and adjustment in terms of handling sang aton nga mga OFWs, but we also have to consider nga ang repatriation and isolation is not solely an Owwa undertaking, so this is also an interagency undertaking. Kabahin si Sheila May sa masobra 115,000 na ka mga OFW nga nakapauli sa Western Visayas paagi sa repatriation program sang Owwa. Karon nga may pandemic, ang Owwa ang nakahatag man sang bulig paagi sa livelihood assistance para sa 111,000 ka mga OFW, magluwas sa medical assistance kag financial assistance para sa mga nagaeskwela nga kabataan. Mayara man sang insurance benefit para sa mga kasubong ni Sheila May. Pero labaw sa mabaton nga bulig, tuyo sang pamilya ni Sheila May nga maangko ng hustisya para sa iya. Halin sa Bacolod, pagadalo ng bangkay ni Sheila May sa ilabalay sa Barangay San Miguel sa Banwa sa Murcia, kundi nagahulat ang iya pamilya. Ilabi ng duwa niya ka mga anak nga nabulag siya sa suludman sang masobra 8 ka tuig. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.